Aksyon, Balita, Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon, Balita, Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalaga sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules, Mayo 6 tuig 2020. Makitaan kita sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag babatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagpalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Sa una kita sa mga balita lokal. Bacolod kag Negros Occidental nakarecord sang tig-2 ka panibagong kaso sang COVID-19. CIDG sa Bacolod kag Negros Occidental nagumpisa na sa pagtipon sang impormasyon batok sa mga korap ng opisyal nga imbulbado sa SAP distribution. Sa balita national, House Speaker Cayetano ginabasol sa pagsira sang ABS-CBN. PNP umpisahan ng investigasyon sa ikaduhang batch sa narco-cups. Kag sa balita international, antiviral drug nga remdesivir posible nga aprubahan na sa Japan. Sa sports balita sa NBA, Rudy Gobert kag Donovan Mitchell handa na kalimtan ang wala pagintindihanay. Kag sa atong balita entertainment, Sharon Cuneta ng inomisyonan samtang ginaistoryahan ang ABS-CBN shutdown. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radyo, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radyo, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions
panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa Jess Aksyon Radio Philippine sa Nadaima, kagaron sa litalina sang mga balita lokal. Na-record ang 4 kabago nga COVID-19 cases sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin number 41, nga ginpagwa subong gid lamang hapon, 11 ang bago nga COVID-19 cases sa Region 6, duwa diri ang residente sang Negros Occidental, 2 ang residente sang syudad sang Bacolod, 3 ang gikan sa Antique, 3 ang gikan sa syudad sang Iloilo kag 1 ang gikan sa probinsya sang Guimaras. Sunod sa DOH Region 6, ang bagong COVID-19 cases sa Negros Occidental ang ginalakipan sang 30 anyos nga babae nga residente sang La Castellana kag karon naka-facility quarantined, 43 anyos nga lalaki nga karon naka-facility quarantined. Positibo man sa COVID-19 infection ang 2 ka residente sa Bacolod City, lakip ng 27 anyos nga lalaki nga karon naka-facility quarantined kag 42 anyos nga lalaki nga naka-facility quarantined. Ang 4 ka bago nga COVID-19 cases sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, ang lunsay mga returning OFWs nga damlag lang gin-repatriate. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiar, ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, nga ang 2 ka mga bago nga COVID-19 cases sa Bacolod City ang asymptomatic. Sa kabugusan, ang DOH-6 ang nakapagawa sang 251 tanan ka mga lab results. 11 diri ang positibo, 2 ang positibo sa repeat test, samtang 237 ang negatibo kag 1 ang negatibo sa repeat test. Sa kabugusan ng Western Visayas, ang may 91 tanan ka mga COVID-19 cases. Ginkumpirmar ni Criminal Investigation and Detection Group ug CIDG Bacolod City Field Unit Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano nga may 2 na ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang posible imbestigahan may kangtanan sa indi patas nga pagpanagtag sang Social Amelioration Program o KONSAP. Sino kay Gocotano, padayon ng ilahanay nga nagapayag-angod sa DSWD sa syudad agud nga ibaluon kun diin pa nga mga barangay sa Bacolod ang ginareklamo batok sa isyu sang SAP. Dugang pa ni Gocotano sa tion nga makuha nila ang mga reklamo batok sa pila ka mga opisyal sa barangay, magapatigayon sa case build-up kag investigasyon. Palayag pa ni Gocotano, nagkabato ng ilahensya sa reklamo nga may mga miyembro pa sang 4-piece ang ginakaltasan sa pila ka mga opisyal sa barangay, balor 1,200 pesos. Nagpanawagan naman si Gocotano sa mga pumuluyo sa syudad nga magbayag-angod sa ila opisina pagi sa pagtawag sa telepono 433-3196 agud nga may baluan ang dugang nga mga reklamo. Kung naman nga wala giningadlan ang 2 ka mga barangay, agud hindi maapektuhan ang proseso sa investigasyon. May mga pending complaint na Sa iban nga balita lokal, 48 na ka mga local government units sa Western Visayas ang nakakompleto na sa Social Amelioration Program payout distribution as of 12 noon subong adlaw Mayo sa isa. Ini ang 36.09% sa kabugusan nga 133 ka mga LGU sa bugos nga Region 6. Sa virtual presser sang DSWD Region 6 subong hapon, ginpahayag ni Regional Director Maria Evelyn nga kapobre nga 85 pa ka mga LGU ang nagapadayon sa pagpanagtaga. Ini ang ginalakipan sang Iloilo nga may 39 copies nga may 5, Aklan nga may 14, Antique nga may 3, Negros Occidental nga may 24. Sa kabugusan, 731,333 na ka mga total family beneficiaries ang natagan sa kwarta nga may 4,387,998,000 pesos sa actual paid amount. Sa Negros Occidental, ang 8 ka mga nakatapos na sang payout amo ang Banwasang Binalbagan, EB Magalona, Syudad sang La Carlota, Banwasang Pulupandan, Banwasang Don Salvador Benedicto, Syudad sang Sipalay, Syudad sang Talisay kag Banwasang Valladolid.
Ginpahayag ni DSSD Bacolod Head Pasitatero nga patapuson una sa ilatatapan ang ilang nga trabaho angot sa Social Amelioration Program o KUNSAP antes magtutog sa pagparagtag naman sang third tranche sa food packs. Suno kay Tero, sa tion nga matapos ang SAP, ang ilatatapan ang mag-schedule gidayon sa pagpanagtag sang food packs. Ang LGU sa Bacolod ay nagpreparar sang dugang nga 40,000 ka mga food packs nga nagaunod sa 7 ka kilo nga bugas, 5 ka delata kag 5 ka mga noodles para sa third wave sang ayuda. Ginpahayag pa ni Tero, idi sa tuyo nga masiguro nga hindi mahatagan sang food packs ay narakip sa SAP nga programa kag ang mga 4-piece beneficiary nga mayara sang ayuda man nga nabaton dagikan sa gobyerno nasyonal. Ang Bacolod City ang mayara sang 98,143 ka mga SAP beneficiaries kag kapin 10,500 ka mga 4-piece beneficiaries. Ang Bacolod una nga naghatag sang 40,000 ka mga food packs sa first wave kag dugang nga 45,000 ka mga food packs para naman sa second wave. Sa dugang pangabalita lokal, dismayado ang leader sang labor sector sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod angot sa mando ang ginpagawa sang NTC nga nagapauntat sa operasyon sang ABS-CBN. Suro kay Winnie Santos, Secretary General sang General Alliance of Workers Association na gawa ang ginhimo nga aksyon sang NTC ang isa ka klaro nga labor operasyon sa diin magadulot lamang sang dugang nga problema sa kawadon sang trabaho sa Pilipinas. Suno kay Sancho, wala sang palabra de honor ang among ahensya bangon sa kapaslawan sa mga opisyales sini nga tumanan ng ila ginhimo nga palayag sa tion sang congressional hearing angon sa ginapaabot nga pagpagwa sang provisional authority sa mga kumbuyuhan. Sa piyak nga bahin nagapatiman si Sancho nga mayara man sang salabton ang Kongreso sa manubo nga panalgan angon sa nagluntad nga insidente bangon sa kapaslawan sini nga aktuhan ang madugay na nga pending application sang amo nga korporasyon. Nagapabilin nga requirements ng LGU sa Bacolod sa mga returning OFWs nga magpaidalom sa RT-PCR test kag 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa tion nga magabot sila sa syudad. Inisunod kay Councilor Esther L. Salanga ang chair sa action team on returning OFWs. Apisar nga nagsuwestyon si Secretary Carlito Galvez Jr. ang Chief Implementer sa National Task Force Against COVID-19 nga mga returning OFWs nga nagnegatibo sa RT-PCR test sa Manila ang pwede na magka-home quarantine. Ginpatag ni Salanga, nag-insister si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa gobyerno nasyonal nga liwat ipaidalom sa RT-PCR test kag 14 ka adlaw nga mandatory quarantine ng mga OFW para masiguro ang seguridad sa tanan, ilabi na ang pamilya sa mga gin-repatriate. Suno kay Salanga, nagahulat sa karon ng LGU sa Bacolod sang abiso na gikan sa Regional kag National Task Force sa masunod nga schedule sa pagpapuli sa mga returning OFWs. Nagpasiguro naman si Salanga nga may ginprepare na ang syudad nga pension house at hotel para diri ipaidalom sa quarantine ang mag-abot nga mga OFW kag ang expenses ang pagabayaran sang OWA. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time para sa complete nga management sa inyong liver detox sa ugali ang pag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds ganagatino sang atong dugo kagatay ini man ang mayara sang active ingredients sa phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Ag sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan din nato ng aton nga ikaayong lawas. Agud malikawan ng mga sakit, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold. Mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara inisang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginabasol ni Buhay Party List Representative Lito Atienza kay House Speaker Alan Peter Cayetano ang natabo nga pagsira sang operasyon sang ABS-CBN. Nagpangayo sang pasaylo si Atienza sa kapaslawan sing kamera nga wala nakahimo sang tikang. Agud maaktuhan ang graduso nga franchise renewal sang ABS-CBN. Antes pa man nga nag-expire nga naging rason. Agud mag-issue sang cease and desist order ang National Telecommunications Commission batok sa TV network. Suno kay Atienza, ginhimo lamang sa NTC ang ilang obligasyon sa pag-issue sang bando kag dapat nga ang magpaathag amo si Cayetano bangod wala sini ginhimo ang iya obligasyon. Ginpahayag ni Justice Secretary Minardo Guevara nga mayara sang poder sa Presidente Rodrigo Duterte nga i-modify o kun i-revoke ang anuman nga mando sa executive agencies apang sumong nga nagpahayag ang Presidente nga hindi ini maghilabot sa isyo, manginwala na sang pulos ang nasambit ka diskusyon. Suno kay Guevara bilang Chief Executive kag Headman sa Executive Department, tanan nga ahensya kag department nga yara sa idalom sa Executive Branch ang yara sa iya nga control. Una nga ginpahayag sang Presidente nga hindi siya maghilabot sa mando sang NTC nga nag-issue sang cease and desist order nga nagasira sa operasyon sang ABS-CBN.
Samtang nagpatuman sang one-day trading suspension sa ila share sa ABS-CBN Corporation ng Philippine Stock Exchange kasunod sa closure order ng issue sa National Telecommunications Communication Commission batok sa TV network. Sa advice rigin pahayag sang PSE nga ang suspension ang maga-cover sa shares ng ABS-CBN Corporation kag Philippine Depositary Receipts of ABS-CBN Holdings Corporation. Dugang pa sang PSE nga i-lift naman ang suspension pagkatapos ang dissemination ang sa full disclosure sa mga nag-invest sa network. Ang ABS-CBN Corporation may ginabugusan sang television kag radio broadcasting nga may sang subsidiary sa cable kag direct-to-home television distribution, movie production, audio recording and distribution, post-production kag film distribution. Sa katapusan nga balita national, pag-aumpisahan sang Philippine National Police ang investigasyon sa ikaduhang batch sang kapulisan nga ginalegar involvado sa illegal drug trade. Suno kay PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Camilo Pancreatios Cascolan, may kabilugan nga 352 ka mga pulis sa pag-aimbestigahan kag ini ang ginabugusan sang 83 nga naghalin sa National Watch List on Illegal Drugs kon NWID, samtang ang 269 ang halin naman sa Counterintelligence Watch List kon CIW. Dugang pa ni Cascolan, ang mga Regional Director kag National Support Unit ang ginpaumpisa na sa adjudication process batok sa 352 ka mga pulis antes ay National Adjudication Board ang mag-intra sa ikatatlo nga semana sa bulan sang Mayo. Palayag pa ni Cascolan, target nila nga makatapos sa una nga semana sa bulan sang Hunyo. Una sa balita, una sa aksyon. Si El Pito-Pito sa panahon subong hindi muna mapaktan ang lakat sang tiyempo kag nagauso man ang masakit kaangay sang sipon ubo kag makatol nga tutunlan. Si El Pito-Pito sa mga ka-aksyon epektibo sa ubo, colds, diarrhea, insomnia, high blood and digestion o kung hindi ka matunawan, hyperacidity, dysmenorrhea kag rheumatism. Ini ang himo sa dahon sang lagundi, banaba, amarguso, sambong, bayabas, mango leaves kag pandanchina. Ano pa ang ginahulat mo? Mag si El Pito-Pito. Mayara sang vitamin C nga nagapabaskog sang immune system. Likawan ang nagabaligya dira sa mga house to house sang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kun sa lapad. Magdiretso sa bakala sa ginasaligan nga butika o kun farmasya. Bangod laking CL Pito-Pito, laging panalo. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong yung kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay sa bisan ano nga kalintangan Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa detalye sa aton balita international, posible ng aprobahan na sa Health Ministry sa Japan ang antiviral drug nga remdesivir para magamit. Nipahayag ng Japanese Health Minister Katsunobu Kato nga ila ginatun-an sa maayo ang mga bulong agud nga magamit sa mga infected sa virus. Sa lion nga basugtan ini sang review board iya gidayon ini nga aprobahan. Sa karon naglambot na sa masobra 16,000 ang mga infected sang virus samtang mayara naman sang halos 600 ay nagkalamatay sa Japan bangod sa among virus. Madumduman ang mga bulong ang nahatagan sang emergency use authorization sang US Food and Drugs Administration para sa Coronavirus Disease 2019 o kun COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita agin pasiguro ni Utah Jazz Chief Dennis Lindsey nga hanin na Sunday Rudy Gobert kag Donovan Mitchell nga kalimtan ang natabo nga wala pag-intsendihanay nga ang kinugatan amo ang pag-positibo nila sa COVID-19. Sanay Gobert kag Mitchell nga ginakabig nga pillar sa Heat franchise ang wala nagistoryahanay sang malapit sa kabulan matapos nga nagpositibo si Gobert sa COVID-19 sadtong Marso 11 kag nagtulo dagod suspendihon ang NBA season. Ginpakamalaot si Gobert bangon siya nga ginpakita nga pamatasan antes pa man nagwa ang positive result partikular na siya ginhimo nga pagtandog sa nagkalinlain nga recording device kag mikropono sa atong press briefing. Nagpanga naman si Gobert sang pasaylo kag ginaragway nga makahuluya kag inexcusable ang iya ginpakita nga pamatasan dala ang palayaga nga wala niya ginseryoso ang paandam sang virus. Si Mitchell ang nagpositibo man sa virus na nagpahayag nga kinahanglan tuduan ang pinakapersona kag dapat mangin responsable. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, naging emotional ang megastar nga si Sharon Cuneta matapos ini nga mag-live sa Instagram pila ka oras matapos nga mag-sign off ang ABS-CBN. Wala mapunggan sa megastar nga makahibi sa natabo sa TV network nga ginagabig na niya bilang home network. Suno kay Sharon, 30 ka tuig na siya sa ABS-CBN, rason nga tama kasakit para sa iya nga natabo ini sa network. Nagpabutyag man sa kahangawa si Sharon sa libo ka mga empleyado nga nadulaan sa trabaho bangod sa shutdown. Sa nibaluan, may ara sa nga 11,000 ka mga empleyado ang ABS-CBN nga naapektuhan sa pagsira sa network. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules Mayo 6 tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Tag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.